kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut Bugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya rin makita sa aton siniiya nga pagdulong sa inyo sa aton siniiya nga programa kahapon lamang subong adlaw Huwebes petsa 25 sa bulan sang Agosto 3, 2022, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. No, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga naga-enjoy dira karon ay ho sa aton sini mga pinalangga nga mga kabombo sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para naman sa inyo sa mga nakatuni na sa aton sini nga 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Kag syempre pa sa aton siniya nga mga naga-enjoy dira ho sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kag sa aton sini nga cellphone, okay kinanglan sa nasiling ko na gina-remind ko gid ang aton sini nga cellphone, it's already a necessity, hindi na luxury. So kada isa sa aton may cellphone na gid kita. So kinahanglan cellphone ta, no? No sa mga tagpalamati naton, ang cellphone naton kinahanglan well equipped ini, no? Na downloadan sang Bombo mobile app mga kabombo. Agon ang aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, pinalangga nga Masuki bisan din kita magkadto, makapamati kita sa aton sining Bombo programs, no, pinagi sa aton sini nga Bombo mobile app, no, pinagi sa pag-download sa aton sini iya nga live audio streaming mga kabombo, no. So kinahanglan aton sini nga cellphone kompletos ricados embedded ang aton sini nga Bombo mobile app mga kabombo, no. So kinahanglan sa mga cellphone dira nga wala pa na download din na ninyo mga kabombo agod nga ma-enjoy ninyo ang aton sini nga crystal clear nga live audio streaming mga kabombo, no? Kag syempre pa sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live sa aton sini nga live audio streaming, hello and good afternoon. Philippine Standard Time, 1 minuto nang nakalipas sa takna o kon 1 minuto na lamang anabilin sa kag magatangko na kita sa taknang las 2 mga kabombo, no? So bear with me kay dugay-dugay ara nang aton sini nga background music, no? May pila kita dili ka mga technical difficulties mga kabombo, dugay-dugay aton ina nga ipabati sa inyo is because nga ti ang inyo siniiyang mga request diri
no nga aton sini iyang nga beautiful background, no, instrumental version sa aton sini iyang nga ginapabugal nga produkto sang Bombo Music Festival. Dugay-dugay mga kabombo aton ina nga igapabati sa inyo, no. So sa tanan dira nga nagalantaw, nagapamati, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. It's the 25th of the month of August 2022, and again this is your friend on the air, no, nga aton ang inyo sini nga kubos nga lagad, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, kag by the way, antes pa man, no, para nga maplasta naton diri ang aton siniyang mga beautiful music, no. Yari anay ho, give us time, no, nga mapabati nato ng aton siniyang mga matahom nga mga bahanon, labinigid aton sini nga background music diri. Yari anay mga kabombo ay ho. O ang aton sini nga pambukas nga bahanon, ang bahanon naton nga produkto sang Bombo Music Festival, no. Ang aton sini nga bahanon nga ginatigluhan chat box mga kabombo. 2019 edition sang Bombo Music Festival. Ang tuigan nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines. Ang Bombo Music Festival 2019 gin-compose ni kag gin-interpret sa isa pagid ka abilidaran nga pamatanon that time, no. That was how many years ago? 3 years ago, no. And I'm sure bata pa man ini sa gyapon si Mr. Kent Limuel Espaltero. Ang iya sini nga bahanon gi-compose kag nadala sa top 12 sa Bombo Music Festival 2019 ang bahanon chat box, no. Para gid dinhi sa aton si mga bagong henerasyon, sa mga young people naton kati mahilig mag-chat, no. So here it is, aton nga enjoy, aton lang tawon during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 ang bahanon chat box ni Mr. Kent Limuel Espartero. Kang makita ko pa nagduda at nakagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil, lahat ng website inalam at kinikil. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss, basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid, pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan, ako'y di lilisan, matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilig lang ang akin. Naka-active pero di namamansin, naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba di nakikita, commute na ba o unfollow na, di lubos maisip kung anong ikakanta. Makuha ka lang at mahalin na, oh miss, oh please, kahit lanang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay subukin, pagmamahal ko iyong ninggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan, ako'y di lilisan, matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan, ako'y di lilisan, matagalan man, hayaan mo ako na maligaw sa'yo, hayaan mo ako mahalin
sa'yo. Matagal man, dito lang maghintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghintay sa'yo. Matagal man, nandito lang maghihintay ako. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas. Standard time, 10 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 2 sa hapon, mga kabombo. Amo na iya, Bombo Anthony, no? Pasensya lang gid kinagsugod kita nga daw apa kita, no? Kay wala kita background music. Pila sa mga technical difficulties diri sa aton mga kabombo, pero why gid problema, no? Masabat naton dayon ina mga kabombo. Ara gani si Jen gani gambal Miss Jazz di ang background mo. Ara na mga kabombo. So pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, nanamian gid ko sa background ta, no? Sa aton siniiyang likod ang aton siniiyang background ang aton siniiyang naging kabahin, no, sa Isla San Negros. Kumagambal kita Negros Occidental, Negros Oriental, no, ang tunga-tunga na dira ang aton sini pinaka-landmark sa sininga isla mga kabombo ti syempre, no, ining Mount Canlaon, no. So ara ina sa likod ko mga kabombo, look at that, no, ang aton siniiyang Mount Canlaon, no, ang bukid sang Canlaon mga kabombo. Katahom, no? Sana siling ko na gani standby kamo kay sa pila naton ka mga Facebook bala, ka mga vloggings, no? Wala labot nga may mga pila kita dala ka mga information drives, no? May gina-feature kita dira, no? Sa mga history, background sa aton sini nga mga landmarks, no? Sa aton sini nga mga tourist spots, no? Mga heritage sites, churches, mga kabombo, ang mga heritage houses, mga kabombo, no? Diri sa aton siniiyang probinsya sa Negros Occidental, diri sa syudad sa Bacolod, nga ginapabugal tagil. And part of our, of course, no, to enhance our tourism, no, kinanglan ng aton siniiyang mga ginapabugal diri nga mga ginakabig landmarks, mga tourist spots naton, no, mga beautiful places. Kinanglan ti aton inaiya nga i-boost kag iga-pabugal. That is why ang Bombo Radyo, no, bisan sa aton siya background, no, ginabutang na naton. So one of our landmarks, no, pinaka-landmarks sa Isla San Negros, mga kabombo, especially here in Negros Occidental, amo ang aton sa likod ko, that is the peak, no, of Mount Canlaon, mga kabombo. No, when we say Mount Canlaon, may ara ina siya sang mga volcano natural park, no? Ang Mount Canlaon Volcano Natural Park, mga kabombo, no? Ang Canlaon Volcano National Park, Canlaon Volcano Natural Park, no? Dira especially sa may banwa sang Murcia, sa syudad sang La Carlota, diri sa Negros Occidental, mga kabombo, no? So gamay lang gina background sa akon sini nga background nga Mount Canlaon for your information, mga kabombo, no? Wag maging dayuhan sa sariling bayan. Let us visit our beautiful places here. Kag ang Canlaon Volcano, mga kabombo, mayara ina siya sang National Park kag Natural Park kamakitan dira sa may banwa sang Murcia kag syudad sa La Carlota. No, you look at that, no, nga akong sa background, Bombo Anthony, ang Mount Canlaon katahom gid, no. Amo gina siyang pinaka-peak. Kag nakaibulubala kamo nga ang bulkan nga yari diri sa aton lugar, no, sa Isla San Negros, ang Canlaon Volcano amo ang ginakabig the highest peak in
Central Visayas. Diri sa Central Visayas, ang Mount Canlaon o kung ang Canlaon Volcano, amo ini ang pinakamataas mga kabombo ara sa akong singalikod, no, as my background, no. Ang Mount Canlaon o kung Canlaon Volcano baka ini. When you say baka, daw straddle, no, sa Ingles nga pulong, no. Sa isla sang Negros, ukon sa duwa ka mga probinsya sang Negros Occidental diri sa aton kang sa Piak Negros Oriental, no. Isa ini ka aktibo nga bulkan ang Mount Canlaon o kung Canlaon Volcano. Kagkabahin ini iya sang ginatawag nga Ring of Fire, no. For your information, no, sa bahin sa aton siniyang nga landmark ang Canlaon Volcano kung ang Mount Canlaon mga kabombo. So kabahin ini nga bulkan sa ginatawag Ring of Fire. Ang Mount Canlaon ay ideal nga lugar, no? Kag attractive spot para sa mga mountain climbers, hikers and trekkers. Kalakip na nga ikaw, mahilig ka mag-trek, mahilig ka mountain climbing para gidini sa imo hiking, no, para gidini sa imo ang Mount Canlaon. Damo na diri naka-conquer sang highest peak sa Mount Canlaon, no. Naga-offer ni sang river trail adventures, no. Ang Mount Canlaon gintukod bilang national park. You know what, sadtong 1934 pa, no, nangin national park ini ang Mount Canlaon sadtong 1934 mga kabombo, no? Agod nga maamligan kag mapabili ng mga natural resources nga yara, no? Mga natural resources nga yara sa palibot within the vicinity of Mount Canlaon nga yara sa aton siningal likod mga kabombo, no? Ang natural resources nga yara sa palibot kalakip na dili ang watershed area. No, this is the best thing. We have our watershed area. That is why gintukod ini bilang national park humalin pa sa tuig 1934. Ang kabugusan nga land area, FYI, sa Mount Canlaon nga sa aton sininga likod, ang Mount Canlaon National Park. Ang kabugusan ini nga o kung kabugusan nga land area nagadangat sa 24,557.6 hectares, no? And this mountain is surrounded by several craters and volcanic peak and serves as host to various waterfalls, no? Damo na diri mga busay, kalagip na diri ang bantugon nga Sudlon Falls kag Kipot Falls, no? Pila kadlaw igapakita na din ni Bombo Anthony ang Sudlon Falls kag Kipot Falls mga kabombo, no? Ang Mount Canlaon National Park ukon ining Mount Canlaon National Park Gintubdan Station. Kay may ara ini sang Gintubdan Station nga sakop sang syudad sang Carlota. Ang Mount Canlaon National Park Gintubdan Station yara ini sa syudad sang Carlota, no? Isa sa mga nabilin karon nga wild areas diri sa Pilipinas. Damo mga ilahas diri mga kabombo, no, mga kasapatan nga ilahas nga makitaan lamang diri. Kag diri nagapuyo ang 199 ka mga klase o kon species sang flora and fauna, no? Ukon ining flora, ukon mga tanom kag grabe gid pinasahi rare nga mga tanom kag subuman kakahuyan kag 80 ka mga species sa mga endemic plants yara makitaan sa Mount Canlaon National Park Gintubdan Station dira sa mga syudad sang Carlota, no? Subong man sa mga fauna kung sa diin diri man makitaan ang madamo mga species sang wildlife, no? Ti flora, it connotes or it is the flowers and the trees and the plants. When we say sa bahay naman sang fauna, no, amo ining mga kasapatan, no, mga ilahas, no, mga rare species sa mga birds, kaiban pagid, no, madamo nga mga species sang wildlife mga kabombo.
Di mo nakatahom kag ginalan i-discover ina naton mga kabombo. Although nga ti, we should be very careful kay kung may mga volcanic activity ang Mount Canlaon ti alang-alang naman kita dira iyan. Kag ginadumlian magpalapit. Pero samtang nga ano na siya, nagatulog na siya kag nagapahuway ang Mount Canlaon, no? Pwede gina naton nga bisitahan kag ma-enjoy kay samtang wala labot sa Mount Canlaon National Park. For your information, may gintukod man nga Mount Canlaon Natural Park. Wala labot sang National Park, gindeclare ni sa 1934. May ara man nga Mount Canlaon National Park, no, or Natural Park, nga yara iya nalakip sa Banwa sang Murcia. Kung ang National Park nga Mount Canlaon National Park yara sa may syudad sa Nakalota, ang Mount Canlaon Natural Park yara naman nalakip sa Banwa sang Murcia, no? Ang Natural Park pinakauna nga natukod pinaagi sa Presidential Proclamation number 1005 sa tong May 8, 1997, no? Kag naga-cover ini sang malapad nga land area sang rainforest kag vegetation nga nagasakop sa mga porsyon sa mga syudad sang Bago, La Carlota, San Carlos kag Subuman Canlaon, kag kabanwahanan sang Murcia kag Subuman La Castellana, no? Tub nga nagabot ang August 11, 2001, no? Tuig 2001 sang na bata ang Republic Act 9154, otherwise known as Mount Canlaon Natural Park, o kung amo ining ang MKNP law, mga kabombo, no? So, for your information, FYI, no, sa beautiful peak of Mount Canlaon, ayara sa akon sini nga likod, no? Ang iya sini iya nga basic facts, mga kabombo, kaya ang Mount Canlaon, isa sa mga ginatangla, most imposing nga landmark sa Negros Island. Ang summit sini nagatakos, kita nyo na ang summit, no? Ang pinaka-peak sang Mount Canlaon, ara sa akon sini nga likod sa background ko. Ang summit sini nagatakos 2,435 meters above sea level. And the fact that it is an active volcano adds a certain kind of thrill. Therefore, Mount Canlaon is truly only for the daring. Sa mga guts dira, kag for the daring, no? I'm sure, no, malabot nyo gini kag maano nyo matakod nyo na diri nga sa kaon ang Mount Canlaon. I really love my background, no? Mga kabombo, at least, no, buot niyang background ko, buot nga Mount Canlaon, wala nagabuga, mga kabombo, no? So, Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. At least may ara ka mo sang gamay nga background sa akon sini nga background, no? Stand by for more sa aton sini iya nga mga beautiful places, mga landmarks, mga tourist spots, no, mga part of our heritage bilang mga Negrosanon, kag bilang mga diri sa syudad sa Bacolod as the capital, no, mga Bacoleños, kag kabugusan nga Negros Occidental. Kaya ato rin nga igabutang diri iga-feature sa aton sini nga background ng beautiful naton nga mga landmarks kaangay sang Mount Canlaon nga yara sa akon sini nga likod. Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay hua. Antes kita palawod, antes naton nga basahon ang inyo siniyang nga mga kasaysayan, mga kabombo. Yari anay aton sini kahapon lamang. Today in History. Sa mga estudyante, no? Sa mga alumnus, alumni sa ginatawag TESDA. Wow, today is, mga kabombo, isa ka maragtason nga petsa subong adlaw. It's the 25th of August of this year 2022. Maragtason bangod sa kaangay nga petsa subong adlaw
Agosto 25 sa tuong tuig 1994 mga kabombo. Kung isipon ta mga 28 katuig na no ang nakaligan. That was August 25 of 1994, 28 years ago mga kabombo, with matching graphics and memorabilia, no? Parte sining TESDA nga ni. O sino ang produkto sang TESDA? Aber hands up. This is for you, no? It's because nga part ini sa inyo siniiyang nga kabuhi bilang isa sadto kay estudyante sa TESDA mga kabombo. You know what? 28 years ago, gintukod no ang Technical, Educational and Skills Development Authority o TESDA. Ukon kung sa Tagalog pa ginatawag ini nga pangasiwaan sa edukasyon, teknikal at pagpapaunlad ng kasanayan. No? Mas hapos na lang kung maghambal kita TESDA. No? Technical Education and Skills Development Authority. Kung Tagalog pa, ti pangasiwaan sa edukasyon, teknikal at pagpapaunlad ng kasanayan. Ang TESDA mga kabombo, gintukod pinagi sa Republic Act Number 7796, otherwise known as Technical Education and Skills Development Act of 1994. Again, author. Sino ang author sang siniiyang Republic Act Number 7796, otherwise known as Technical Education and Skills Development Act of 1994? Ang author sini sadto amo ang senador sadto sa aton pungsod, Francisco Kit Tatad, no? Idumduman nyo si Senator Tatad, no? This is subong si Senator Tatad is already 82 years old, no? Nagapulo pa huway na iya. Retired na pero sige hapon active. Kag buhi pa mga kabombo, no? Isa ini siya ka Filipino journalist, kag politician, kag best known for having served as Minister of Public Information under President Ferdinand Marcos Sr. from 1969 to 1980 and for serving as a Senator of the Philippines from 1992 to 2001. No? So si Senator Francisco Kit Sarmiento Tatad sa kompleto nga ngalan, no? He is now 82 years old. Amo ini siya nag-author sang sini nga Republic Act Number 7796, otherwise known as Technical Education and Skills Development Act of 1994. Kag amo ini mga kabombo, no? Ang TESDA na tukod pinaagi sa siningin author ni former Senator Kit Tatad. Kagin pirmahan ini gilayon agud nga mangin layi mga kabombo sang nagapungko sadto nga presidente, no? Sang napirmahan ini or sang ginduso ini gin-author ni Senator Kit Tatad kay for how many years nagpadalagan bilang senador since Marcos administration hasta na no sang time ni Ramos administration. So ginpirmahan ini agud nga manginlayi ang Republic Act Number 7796 no ginpirmahan ni Presidente Fidel V. Ramos. Kag nagapangunang handom, no? Ang nagapangunang handom sang TESDA amo nga ma-encourage ang bugos nga partisipasyon kag mobilization sang labor, industry, kag local government units subong man technical vocational institutions sa patag sang skills development agud nga pagakuhaan sang human resource sang aton siniinga pungsod mga kabombo. So amo ini ang humble beginning sang sining Technical Education and Skills Development Authority o TESDA mga kabombo no pangasiwaan sa edukasyong teknikal at pagpapaunlad ng kasanayan kung sa Tagalog pa nagaselbi bilang Philippines Technical Vocational Education and Training or TVET Authority bilang isa ka government agency no ahensya sang gobyerno ang TESDA
no, ang iya siniya pinakapapel, iya sini nga trabaho no sa pag-manage kag pag-supervise sang technical education and skills development sang pungsod Pilipinas. Kag ang goal sini ang handom sang TESDA ma-develop ang workforce nga mga pumuluyong Pilipinon with world-class competence kag positive work values kag magahatag no sang quality technical, educational, and skills development pinaagi sa pag-direct sa mga estudyante, paghatag sa mga polisa, kag sumuman sa pagdihon sa mga programa, mga kabombo. So amo ini makita naton ang logo, ang pila ka mga programa sa aton siniiyang government agency, no? Ang TESDA, mga kabombo, nga naga-celebrate subong adlaw sang ila sini nga founding anniversary, no? Sana siling na naton, it's the 28th founding anniversary sang TESDA sang gintukod ini sa tong August 25 of 1994. Headquarters ng TESDA diin makitaan. Ang headquarters ng TESDA yara karon makitaan sa TESDA building, no? May ara ini kaugalingon nga edifisyo sa building 15, no? Sa East Service Road sa may barangay Western Bikutan sa Taguig sa Metro Manila. Grabe, no? Ang tuigan sini, no? Ang annual sini nga budget nga ginahatag sang gobyerno, mga kabombo, as of 2020 ha, mga 2 years ago pa ini nga budget, annual budget, ginahatagan ini sang 12.97 billion pesos. Imagine, kanami, no, that is why kadamo gid sa mga nakapulos sang sininga TESDA, no? Na binigid sa aton sini iya nga mga abilidaran, may abilidad nga makauturan mga indigents naton, nga makauturan nga luyag nga magtapos sang ila sini iya nga bisan ang ila sini iya nga kurso bangod sang kapigaduhon, no? Kag ang ahensya subong, mga kabombo, no? Ang executive subong ginapamunuan ni Secretary Danilo Pakingan Cruz nga amo ang Director General sang TESDA, no? Kag ang parent agency sini ang nanay-nanay sang TESDA amo ini syempre ang Department of Trade and Industry ukon DTI, mga kabombo. So ang makuha naton nga mga benefits sa TESDA, syempre ang mga TESDA beneficiaries naton nakaibalugid na, ano, kung nag-graduating ikaw sa programa ang ginhatag sa TESDA, maga-insure sa imo nga bilang mangin trainee, no, sa national certificate, no, will ensure the trainee and national certificate, no, hatagan ka sa national certificate gikan sa TESDA assessment that comes with benefits that include a quality assurance that the graduate has acquired proper knowledge and an understanding of the task at hand from undergoing a series of practical and hands-on demonstrations. Positive attitudes, no, from interviews with people who contribute to the job and work projects. Wala labot sina, no? Ang certificate nga ihatag sa imo, ang national certificate from TESDA, mga kabombo, no? Magagarantiya man sa graduate o kung sa naggraduar sa TESDA nga makakuha sang values that can help his or her skills nga kinanglan sa iya siniya nga pagatrabahuan, mga kabombo, and for future opportunities nga nadala, no, bilang isa ka TESDA graduate, mga kabombo, no? May points ka, may extra points ka. But it is an edge to be a graduate, no, sang TESDA.
kay maga-ensure ina sa opportunities that can follow from the success of the current project, mga kabombo, no? So subong nga aton sining current labor force, mga kabombo, no? Graduates ini sang may ginapartisipahan no sa mga LFPR o kung ang TVET graduates nga 74 to 74.5% sa tanang nga graduates sa TESDA, no, ang nagaangkon sang trabaho kagkabayan sa aton siniya nga labor force, mga kabombo, no? Grabe ang mga opportunities kung ikaw ang nag-eskwela ka-graduate sang TESDA, mga kabombo, no? Especially kung ikaw ang scholar, no? Mga scholar programs, no? May ara ikaw sang edge tabi naging sa pagpangita sang trabaho kay kung sa ano pa daw hot cake nga ginaagawan ikaw, mga kabombo, no? Kanami kung ikaw ang ang produkto sang TESDA kay ining mga technical vocational education and training o kung ining TVET, mga kabombo, no? Amo ini ang ginapangita, no, sang aton siniya nga labor force sa karon, no, kung ikaw isa ka TESDA graduate, mga kabombo. Kaya na-develop mo, diri gina-develop ang imo siniya nga world class, no, bilang world class nga competence nimo kag ang imo si positibo nga values bilang trabahador, mga kabombo, no? Kag ang dekalidad bala nga technical, educational and skills development mo makuha mo diri sa pag-eskwela kag pagkuha nimo diri sa TESDA, no? Ang gina-offer nila nga mga mga courses, syempre kung ikaw gusto mo magkuha sang mga kurso, mga kabombo, no? Kadamo sang ila siniya nga mga training programs, no? Ang TESDA ka mapinuslanon gid rason man nga ti binilyon ka pesos ang annual budget sini, mga kabombo. Mga programs and services nga gina-offer, no, sa bahin sang technical vocational education and training, no, mga training systems, clientele, no, mga delivery modes, ara na datanan ang delivery networks, mga training programs just like school-based programs, center-based programs, enterprise-based programs, no, community-based programs, may ara man sila sa scholarship programs, no, private education student financial assistance, training for work scholarship, bottom-up budgeting, special training for employment program, mga kabombo. Kay iban pagid nga mga functions sang TESDA, no, amo ining mga job matching, no, TESDA core business kag ang iya sini nga organizational structure, no, may ara sa mga TESDA board, no, TESDA secretariat, ti amo na kun nga ang nangin mapinuslanon kag sa subong nga adlaw nagapadayon ang ining ahensya sa aton sini nga gobyerno kung sa diin subong adlaw. It's the 25th of August, no? It's the 28th founding anniversary sang Technical Education and Skills Development Authority, ukon TESDA, ukon pangasiwaan sa edukasyon, teknikal at pagpapaunlad ng kasanayan. Sa mga TESDA, mga produkto sang TESDA, salute sa inyo tanan. By the way, Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Nagabubo diri ang ulan sa capital. Kamusta kamo dira? So sa inyo suning area, kamusta ang aton si makauturan, no? Abi magparisel kamo diri kon especially kung may mga pagbinabaha sa inyo, no? Contact kamo diri, paambit kamo diri sa inyo siniya nga mga sitwasyon dira, no, while diri ho bag ulang gid nagpanaguob, nagapangilat kag grabe ang pagtupa sa ulan. So better be careful, no, mga kabombo, safety first. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdum, mga kabombo, kag ato sa pagbalik naton aton nang igatugyan, igahatag sa inyo, igapaambit ang inyo sini nga mga kasaysayan. Pagkatapos gid lamang sini.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako si Herba Tabligan sa Ngalonan Yolo Extension, Purok Masinadyahon. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Dire sa Central Market sa week 3. Madamo gid nga salamat sa nadagan ko nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ginagda ko da ang nagapamati nga mag-entra man kamo kag magpasakop para magdaog man kamo sang nadagan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo baw diri iya sa capital ay ho diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Grabe ang panaguob kag pagpangilat nagainulan mga kabombo. So kinahanglan mangyan careful kita, safety first, no? Bawal magkasakit mga kabombo. Sa aton siniya nga mga kauturan dira subong mas manami nga magpulupahuway kita, no? Puyuan nay, idag-idag anay samtang nga grabe pa ya ang sang pagbubo sang ulan ay ho. Hindi kita magsulay kay kabudlay bala ko na magsulay kita mga kabombo, no? Kung magsulay kita duwa man lang aton siniya nga maano mo nga makuha. It's either mabasa kita kag masakit, no? Hindi gid pwede nga magmasakit kita kay isa ga kasalan pa sang hindi amo. So kung simple natural man lang na, no, may season kita nga mga flu season or may season kita yung mga kabombo, grabe ang panaguob diri. May season kita nga influenza, no, ginatrangkaso. Pero subong ba kung pwede pa lang hindi kita, no, magtrangkaso hindi gani maghilanat kay gakasalan nga iban nga balatian, no. So sige lang importante da nga mangin mangin mahinalungon kita, no, sa aton siniiya nga lawas, no, ipabakuro naton si ikayang lawas, no. I've been telling that also to myself nga kilalan temprano tulog, no, a good diet mga kabombo, exercise ba kung kaysa ti i-assess ang kagalingon ta daw kulang kita mga kabombo, no. But it's not yet too late, no. Ilan amigan nato ng aton sininga lawas kay ti isa lang niyang aton sininga kabuhi mo ang ginhatag sang Dios. Wala ini sang spare parts, no, kon madalman ini wala na gid niya, no. Untay na kita, bye world na kita. So as long nga buhi pa kita, it's not yet too late, no. Sa tanan nga aspeto, hindi ini ang panahon nga ulihin ang tanan, no. We have still this day, we have still today, and tomorrow, and the upcoming days na samtang buhi kita. Importante, ang mantra diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, importante, buhi, no. Kay samtang nga buhi, makabawi pa kita, no. Makasugod kita, we could start anew, no, sa aton siniiya nga makapalpakan before, pwede kita nga magbago, you know, as what I've been saying here, no, I've been telling you that God, our God is a God of many chances, no. Hindi lang isang ginahatag sa Diyos sa aton nga tsansa nga magbago kita. Adlaw-adlaw nga tanan. Amo na gani sa subong ya ga-overflowing ang iya sini nga grace and mercy. So we should should take this opportunity nga nagalumapaw pa ang grasya, no, kag kaluoy sang Dios sa aton. Kay iya na duna na sa iya nga maluluyon, no, kag full of graces na siya para sa aton nga iya sini nga mga masterpiece, iya sini obra maestra. So let us take this opportunity na we are sa subong ara pa kita sa age of overflowing grace and mercy sa Dios. Kay pila ka adlaw, no, dali na lang, no, the sign of the end times is already at the brink, I'm sure, no, sa nagakatabo sa subong, no. So kinahanglan i-take this opportunity
nga ang grasya sang Ginoo ya nagalumapaw pa, naga-overflow, no? Kay tuman ini siya kamaluluyon. Hindi niya luyag nga maisa sa aton ang malaglag, no? Kinangla ang gusto niya nga maluwas kita tanan, no? So ara ina sa aton, no? May free will kita to choose, no, to change and follow God's will or ang aton siniiya nga evil nga side. So kinanglan ang himon taya follow na lang kita mga kabombo para nga bisan topsy-turvy ang aton siniiya nga pagpangabuhi din sa kalibutan, no mga kabombo, bisan topsy-turvy pero malampuasan naton ini kag kun maga-say bye-bye na kita sa sining kalibutan because we're just pilgrims here o malagi lamang kita. At least ang aton si padulungan niya eternal life with our Creator. No? So no need to worry. Ang importante, bakas lang gid. Okay? Since nga ari na kita sa aton siniiya main menu, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga, ang inyo sininga makasaysayan, yari mga kabombo ang aton sininga sulat sa sininga hapon. By the way, no, aton gina-remind anay, no, dali lang gid, gina-remind naton ang aton si mga kauturan dira sa may banwa sang Murcia sa maabot nga Sabado, August 27. No, sa aton sininagapadayon nga enhance suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio Star FM, balde-baldeng papremyo na may cash pa with 6.5 million worth of cash siyahan. Total prizes ang ginapanghatag nationwide. Ara kita no sa ikaapat nga week, no? Ikaapat nga week sa aton sini paghiwat sang isa sa aton sini tatlo ka mga pamaagi sa pag-angkon sa mga papremyo. Dira kita sa may palengke, no? Sa merkado publiko sang Banwa sang Murcia. Sa aton si kauturan dira sa Murcia, kilit anay kita dira sa may inyo siniiya nga merkado publiko. Las 6 pa lang sang aga kadto na kamo dira dala sa inyo mga entries, no, kay maara kita dira igapamutang nga mga drop boxes para sa aton sini nga raffle draw. Wala labot sina, may mga kasiyahan kita. Ara daang bunong braso, no. Practice na kamo subong kay may contest sa pakusog-kusog, no. Okbo na, no, bunong braso, no, Bombo Anthony, okbo, no, sa mga tatay da kang mga kalalakihan naton, okbo kung may babae da yang mag-entra, why not, no? Kung ikaw ya kusog nga klase sang babae, grabe ang imo sila kusog ang muscle mo. So preparar, no, kay may dalagko kita mga papremyo. Kag sino dira ang nami magkanta, no? Sa aton sila video kit challenge mga kabombo, no? Sa aton sila 4th week dira sa may Banwa sang Murcia, sa may merkado publiko mga kabombo, no? Ang aton dira iya nga igapanghatag sa inyo nga mga papremyo, of course ang aton sing raffle draw mga kabombo, no? Igahatag na yang papremyo right after sang aton sini nga draw once nga ginahiwat nato ng on the ground naton nga palengke draw mga kabombo. So hapos lang gid, no? Wala labot sina sang video kit challenge, may ara pagikita sang iban pagid nga mga entertainment mga kabombo, no? Ang aton sini nga mga panuwag, mga hampang, no? Ang aton sini nga mga hampang nga may mga papremyo kadto kamo dira, no? Magasugod ang program proper las 7 ang takna sa aga. And so on and so forth hasta kita dira kung kaysa mga alas 9, alas 10, no? Kay puno namon sang kasyahan ang inyo sinadira na merkado publiko mga kabombo. So, prepara na kamo sa inyo sini nga mga proof of purchase, no, para sa inyong entries sa mga taga Banwa sang Murcia ag sa mga kaiping nga mga lugar. Kung gusto ninyo takboy kamo didto, why problema mga taga Bacolod kadto didto pwede gid, no, pero nami gijakon ang taga Banwa sang Murcia ang magapamibabaw kag magadaog, no. So prepare kamo sa aton siniya nga mga proof of purchase, no,
bilang inyo sinigamiton. Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Ang Orocan, no? Orocan, maayos ang buhay mo. Pure Gold, sa Pure Gold, always panalo. Lifebuoy now in the Philippines. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. No, ang coupon sini, mga kabombo. At syempre pa ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Yan ay kita sa aton sini nga main menu, ang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Lenlen. Lenlen is 25 years old, very young, sang Barangay Granada, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Lenlen, iyagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lenlen, 25 anyos sang Barangay Granada, Bacolod City. Kaangay man sa iban Miss Jazz, sang nagka-COVID, ara man ako, upod sa akon si pinalangga nga maginikanan sa amon sini nga puloy-an. Kag amo man to ang rason nga ang amon sini iyang kalingawan, hindi ang telebisyon, kundi ang radyo, ang bombo radyo. Kaya ti gusto namon pamatian kung anong pinaka-latest parte sa nagaduging ngagin kadlukan naton before sang pag-una ini topic sa aton diri ang COVID-19. Isa bombogi kami Miss Jazz nagapamati haling ginaya sa kagahon sa pagbugtaw ni mama kay ni papa ko hasta na naya sa kagabihon. Amo nang rason ko nga nangin aware kami nga hindi basta-basta ang COVID kay ti ginasunod namon pamati sa inyo sininga estasyon ang Bombo Radyo. Kaya mo man ang rason Miss Jazz ko nga nangin avid listener ako at the age of 25. Pagod man kay ti si mama kasi papa labi na sang COVID time, sang COVID pandemic nga ara lang kami sa balay, tinaanad na ara na sa akong sininga system ang magpamati sa Bombo Radyo. Alikip na dira sa imo palatuntunan kahapon lamang, siling ko mapadala man ako sa akon nga special story. Abi mo Mas Jazz sa prangka nga sugilanon, ang akong siling kakabig nga mga ginikanan, hindi ni sila ang matudtud ko nga mga ginikanan. Sa malipot ka pulong Mas Jazz, isa lamang ako ka adoptiba. Nanday mama kag papa, nga wala sila sang ginatagan sang kaugalingon nga bata. So Miss Jazz sa tudtud lang, dira sa may Barangay Granada, may isa dira ka simbahan kung sa diin ginbilin ako sang akon siniiha nga iloy sa doorstep sang isa ka simbahan. Kag nakit-an ako sang caretaker sang simbahan, kag didto na nagsugod ang akong sining istorya hasta nga nakilala ang akong si maginikanan nga amo ang nag-adoptar sa akon. Sila gid na ang first choice Miss Jazz kay sila da ang kilala sila nga wala sila bata. So sa akon siniiya nga nabatian sa ila sini nga ginsaysay sa akon at sa mga kilala ko man dira sa among barangay, amo na iyang akon si humble beginning. Ang akon sini nga true story bilang isa ka adopted nila nga bata. Pero abi mo Miss Jazz, no, kung kaisa may mabatian kita nga makasaysayan nga mapait, bangod kay ti adoptiba ka lang or adoptibo ka lang, daw hindi amo ang imo siniiya nga klase sang pagpangabuhi. Ang nadakuan nimo nga pamilya nga nag-adopt sa imo. Sa ila luyo do na ano mo na eksperyensyahan mo ang mga kasakit, mga kapait na eksperyensya sa kabuhi. Bangod kay ti hindi ka man maka-demand, bangod kay ti ikaw isa lamang kagin adapt nga tinuga diri sa kalibutan. Pero ako ya Miss Jazz, isa ako sa mga lain naman nga istorya ang happy
side of the story being an adopted daughter sa akong siniya nga mga ginikanan. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala na ako plano nga ibaluon ang akong siniya kung sinugid ang akong biological parents. Although nga kung may tsansa nga aabi hindi, why not? Pero ako yung Miss Jazz, kampante na ako, kakontento ako sa pagpadako kapag palangga sa akong mga ginikanan, sa akon nga para sa akon, sila niya ang akon si matudtuod nga mga ginikanan. Yes, Miss Jazz, ginpa intende na sa akon sini mga ginikanan ni mama kag ni papa, especially ni mama ko nga bisan wala ako nagtubo sa iya sini nga taguangkan, pero nagtubo naman ako yung Miss Jazz sa iya sini nga tagipusoon nga palangga gid nila ako kung sino ako. Abi mo Miss Jazz, wala sila nabulayan sa akon sa pagsugid nga ako hindi nila matudtod nga bata. Kaysang time maging sugid nila sa akon, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon sa edad ko subo nga 25 anyos, ginsugid ni nila sa tong graduating na ako sa akon siniya nga high school education. So, abi nila gani daw nabudlayan pa sila una-una sunod sa istorya sa akon mga ginikanan. Pero, wala gid ko problema, Miss Jazz. Medyo una-una, Miss Jazz, sa prangkang sugilanon, may ara ako sang kutob. Kasi ko base balang adapted na ako sa akong ginikanan. Kaya aware ako sa mga nagkakatabo sa palibot. Kung base ako adopted man. Pero wala ginaya, Miss Jazz, nag-ano sa akon nga ma-question ako nga adoptibo lamang nila ako. Mangod kay ti palangga, una best palangga gid nila ako. Tanan nga mga kinanglan ko, kay isa man lang ako kabata, kay ako sini nga mama may kabudlayan sa sini nga pag busong kag plus may anak na sila sa edad sang sila ang nag-adoptar sa akon. So kabudlayan nila nga makaangkon sa kagalingon nga bata hasta nga nag-abot ako sa ila sini nga luyo. So Miss Jazz, sa prangkang sugilanon, wala sila nabudlayan sa akon sa pagpaintyende nga hindi nila ako matudtod nga bata, nga gin-adapt lamang nila ako, kag dito na nila gin-isa-isa kung diin nagsugod ang ila sa pagkilala sa akon sa doorstep sa isa ka simbahan sa amon sini nga lugar. Ginbilin ako sa akon sini Iloy. Gitudloan ako sa akon sini nga Iloy, Miss Jazz, nga hindi lang dumot sa imo sini nga Iloy o imo sini nga may nga ginpabayan kanila ka ginbutang ka pa nila sa doorstep sang simbahan kay ti siguro para gin ikaw sa amon. Kaya mo na, Miss Jazz, wala ako ill feeling sa mga ginikanan ko. Although nga ti nagapamangkot ako nga ang siguro amo ni amo to. Ti aware man ako nga base bala nga ti may mga sirkumstansya bangod sang kapigaduhon. So sa malipot nga pulong, Miss Jazz, malipayan ako ya nga adopted sang akon siniya mga ginikanan. Kag wala na ako ya nagapangayo pa sa Dios. Kag para sa akon amo na ni sila gusto ko ya nga mangin ginikanan tub-tub nagakabuhi ako diri sa kalibutan. Gin pa eskwela nila ako, Miss Jazz, kag sa prangkang sugilanon nagatrabaho na ako, kag di kurso na ako, Miss Jazz, sa prangkang sugilanon magud man sang pagka responsable sa akon sini mga ginikanan. So sa tanan nga mga adoptibo ka adoptiba dira, no, ang akon sini share ya, Miss Jazz, my own story to tell. I am just so happy and thankful and grateful sa mahal nga makaako nga amo ining akon siniya nga mga ginikanan. Kasi karon, Miss Jazz, may edad na gid akon siniya nga mga ginikanan, si mama kag si papa. This time ako naman ya nagabalik sang akon siniya nga pag-serbisyo sa ila. Kag wala ko sila ginapabayaan, no? Kag wala pa man ako yung Miss Jazz plano nga magpamana. Kay gusto ko ya i-enjoy ang akon siniya nga status sa karon nga bisan nagka-COVID, pero at least sa karon, Miss Jazz, may trabaho ako. Kag I am so contented with my life and I'm so thankful to God. Kag ginapaagi ko man sa pagserbisyo sa ibang nga tawo. Kag ginpadako ako sa akong mga ginikanan nga hindi man, Miss Jazz, na
buhat kung ako sa kagalingon nga bangko, no? Butanan ako nga klase sang bata sa akong maginikanan, sunod man sa ila. Kag masami ko sila nga mabatian nga ginapabugal ako nila. Gusto ko nga ipabilin ina Miss Jazz. Kag antes man ako magtukod sa akong pamilya, gusto ko Miss Jazz nga makaanuman, balo sa ila siniginhimo sa akon, sa pag-adoptar sa akon, sa pagbatiti sa akon, sa pagbaton sa akon nga daw ila gid bata. Kag wala gid ko Miss Jazz ang bisan ano nga trace nga arab lang feeling ko abi nga hindi ko nila bata. At to lang yan sang time nga nadamo ako kilala sang mga adopted children stories. So siling ko nakapamangkot ako, base adoptiba man ako. Pero ang trace sa Malatyagon, ang mga needs ko, napunan na tanan sa akon siniya nga mga ginikanan. Suga pasalamat ina ko sa akon nga mama, kag papa nga amugid naghatag sa akon sang kabuhi, kag nangin in my own little way, nangin masanyugon man, kag successful ako sa akon siniya nga ginpili nga career, Miss Jazz. Kabay pa nga makuha ni isang leksyon ka inspirasyon, ang ako si kasaysayan, tubtub na lamang diri, ang tagpadala si Lenlen, 25 years old, sang Barangay Granada, Bacolod City. Lenlen, salamat kay sa imo si matahom nga kasaysayan. What else can I say? Wala na gid ka nami sa imo kasaysayan, no? Blessed are you nga natupan mo nga mga ginikanan nimo, although nga hindi ka sa ila gid naghalin sa taguang ka ni mama mo o sa dugo na day mama kag papa mo, pero mas sobra pa kay ti ikaw yan naghalin sa ila sinitigi pusoon, no? Sa mga adoptibo ka adoptiba dira, no? Hindi gid pag ibilito lang inyo kaugalingon, no? Sa baylo magmangin mapinasalamaton kay ang Dios wala kamo ginpabayan, no? Ginatagan kamo sang pamilya diri sa kalibutan. Fortunately, ang kay Lenlen yati nami, no? Kanami sa iya sini experience and it's a positive way of sharing her life as an adopted daughter sa parents, no? Pero unfortunately sa nasiling naman naton may ara man niya nga istorya sa kabuhi sa isa ka adopted son or daughter, adopted children, ati mapait ang ila siniiya nga ginaagyan tubtub sa karon. So iniya ang version niya, happy version sa isa ka adopted daughter. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3. Wala lagi kita sang panahon makabombo, but before that, no? Yari ang aton siniya kahapon lamang today in history, ang dinalan sa balaan kasulatan sang Dios. Ikaw bala dira ginabudlayan, ikaw bala dira ang nagabalatian, ikaw bala dira ang puno sa makasakit sa kabuhi. Hindi gid madulahan sang paglaom. Dalagan sa tiilan sang Dios. Kaya ang Dios tanay sa aton nga He is our healer. He is our redeemer. He is our compassionate God. Sa Psalm 103 verses 2 to 4 nagambal, praise the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion. Amo na iyang klase sang Dios nga yara kita, nga ginatuuhan naton, gina-follow naton, no? So sa mga fellow children of God, have courage, no? Have faith, for God is a God of hope, a God of healing, a God of redeeming God, no? Compassionate God, loving God. It's bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa